Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kaag sarama kay malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pinaagi sa K9 unit, 3 ka kilos ang shabu na recover sa Roro vessel. Fast craft balik biyahe na matapos nga wala na gina-require ang RT-PCR test. Provincial Administrator nagaduso nga diri na iswab ang mga pasahero sa eroplano pero Bacolod maamot sa balayran. Bacolod EOC aprobado ang home isolation para sa asymptomatic kag vaccinated nga mga COVID positive. Kag sa good vibes, ido na sapwan nga natumba sa guwa sang gate sa eskwelahan. Mga teachers nag-amot-amot para madala sa vet. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area ang magadalas ang pag-ulan sa Negros. Paday ng pag-inulan subong nga adlaw sa bugos nga Negros Occidental, lakip na Bacolod City bangod sang low pressure area. Sa latest sa weather bulletin sa Pag-asa, ang LPA ang yara sa bahin sang Agusan del Sur. Pero base sa forecast sang Pag-asa, magamay ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang ginamonitor nga LPA. Nagapaandam lang sa gihapon na Pag-asa sang posible nga pagluntad sang baha o kun landslide. Sa number 9, tagdumalahan sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital ang napagawa na sa statement angot sa natabong ang paglumpat sa isa ka COVID-19 patient gikan sa 5th floor sa ilang building. Base sa statement sa ospital, ginpirmahan ni Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief 2 sa ospital, iyagin sila nga wala sa may nakita nga hindi amo sa panggawi sa pasyente antes ini naglumpat sang kahapon. Enero 21, ginadmit sa ospital ang 68 anyos nga pasyente bangod sa mga komplikasyon tugas ng COVID-19. Sa 5th floor sang West Tower building siya na-admit. Ang mga staff sa ospital nga nagatatap sa iya, wala man sa may nadeparahan nga hindi amo sa iya nga panggawi. 10 minutos antes sa naglumpat, natagaan pa siya sang bulong sang nurse. Mga alas 12 sang udto, may nabatian na lang ang security personnel nga lagabong sa atop sang water treatment facility. Dito na nakita ang lawas ng pasyente. Wala may baluan, kag wala may nakakita kung paano siya nakalumpat. Sa karon, nagapabilin sa morgue sa ospital ang COVID patient. Nagapakig-angot na ang ospital sa iyang pamilya. Dugang pa sa statement, nagapangabay ang ospital sa publiko sa ang pangamuyo para sa mga pasyente kag healthcare workers nga malampuwasan hindi lang ang pisikal nga kakapoy, kundi pati ang mental stress nga dala sa COVID-19 pandemic. Sa number 8, 8 ka mga persona arestado sa buy-bust operation sa Barangay 2. Dakop ang 8 ka mga persona matapos sila maabdan sa sulod sing isa ka balay sa Purok Lampirong sa Barangay 2 sa Bacolod kung sa diin ginpatigayo ng buy-bust operation sa Police Station 2 kagabi. Subject sang buy-bust amo ang 24 anyos nga si Edmar Escala. Naaresto man ang 7 pa niya ka mga kaupod, lakip na isa ka babayi kag isa ka teenager. 8 ka sachet sa ginapatihan shabu ang nakuha sa ila. Detained na karon ang 8 kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 7, isa ka lalaki na sapuan nga patay sa vendors market sa Barangay 12 sa Bacolod City kainasang aga. Ginusisa pa sa karon sa Police Station 1 na natabo nga pagkasapu sa bangkay nga may igo sa bala kainasang kaagahon sa Vendors Plaza sa Dalan Ferrero sa Barangay 12. Sunod sa kay Station 1 Chief Major Ramel Sarona, mayara sa pila sa ulo ang biktima nga ginkilala kay Eduardo Dinosta. Mahimo may nakaaway sa among lugar ang lalaki, sunod sa pulis kag siya ang ginpatay. Wala man sang may nagtuhaw pa nga saksi sa insidente, sunod sa pulis. Sa number 6, ginbuksan na sa probinsya ang 3 ka mga healing facilities sini sa Silay, Cadiz kag Ibi, Magalona.
Ini sa tungas ang pagsaka sang COVID-19 cases sa probinsya. Pinakamadamo ang yara sa Silay nga masobra sa 100 karon. 195 naman ang new cases nga na-record sa Provincial Incident Management Team sa January 24 nga report sini. 2,143 ang active cases sa among nga report. 118% naman ang admission sa COVID-designated hospital sa Cadiz base sa records ng Department of Health. Pahatag ni Provincial Administrator Refrando Diaz, ininatungod nga wala pa nag-reflect sa DOH ang paggamit sang annex building sang Cadiz nga mayara sang 90-bed capacity. Sa kabilugan, 102 ang na-admit sa Cadiz Hospital nga may 188 nga total bed capacity. Kalabanan sa na-admit mga pasyente nga kuntani nagakinahanglan sang lain nga medical attention pero natukiban nga sila ang positibo sa virus. Nalakip na diri ang mga nagbata nga mga pasyente. Ang ilang nga mga kondisyon moderate kag manageable suno kay Diaz. Wala man gani sa pagsaka sa demand sang oxygen. Samtang nagdangat na sa 94 ang mga healthcare workers sa nagkalain-lain nga mga ospital sa probinsya ang COVID positive. 53 sa Teresita Lopez Harandoni Provincial Hospital ang nagpositibo sa virus, kag 33 ang naka-quarantine. Rason nga may pila ka mga services sini ang apektado. Ang ospital na lamang sa hinubaan suno kay Diaz ang wala sa may report nga nag-COVID positive sa mga staff sini. Pero padayo naman ang regular services sang sini nga mga ospital, magluwas ang sa Silay. Sa number 5, aprobado na sa Bacolod Emergency Operations Center ang home isolation para sa mga COVID-19 positive kag may mga mild symptoms lamang nga fully vaccinated kag naka-booster dose. May 4 na lang sa 20 kaanay quarantine isolation facility ang nagapabilin nga ginagamit sa syudad sa Bacolod. Pero plano sa Emergency Operations Center nga ipasira na lang ang iban nga pasilidad para ilimit sa mga symptomatic COVID-19 positive nga unvaccinated ang mga government quarantine facility. Sunod sa kay Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod EOC, aprobado nila ang home isolation para sa mga asymptomatic o kung may mga mild COVID-19 positive nga fully vaccinated kag sa mga nakabato na sang booster dose. Sang Domingo, naglabot sa 266 ang bago nga COVID-19 cases sa Bacolod. Pero sunod sa kay Sorongon, kalabanan sa mga pasyente, mga asymptomatic nga fully vaccinated. Iba ng facilities that we plan to close down, ito we are limiting it only to those who are symptomatic and vaccinated. But for those na mild asymptomatic, fully vaccinated, we are approving the request for home isolation. Sa number 4, balik trabaho na si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, subong nga adlaw. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, maayo ng kahimtangan ni Governor Lacson kag siya ang nagbalik na sa iyang katungdanan bilang gobernador kag ini ang paagi sa work from home arrangement. May pila na gani ka mga dokumento sunod kay Diaz nga iya ipadala sa gobernador. Samtang nagpositibo man sa virus ang driver kag close-in security sa gobernador. Sila sa karon ang naka-isolate. Ilakip sa gobernador 24 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Kapitolyo Probinsyal, sinigid lamang. Wala naman sa may gin-report nga na ospital. Ini man ang nagduso sang pagpatuman sang lockdown sa Kapitolyo Probinsyal para sa disinfection kag decontamination. Napatuman ang work from home arrangement kasubong man ang skeleton force. Is already fit to render and discharge the functions of his office, and he will be just under work from home arrangement. So I will be sending important documents for his signature dito sa iya, sa balay niya, where he is still trying to regain his full strength. Pero ready na ang iya tingog, mabatian mo, may pwersa na. Sa
Sa number 3, balik biyahe naman ng mga fast craft na gabiyahe Bacolod, Iloilo kag vice versa. Matapos gikakas bilang isa sa mga requirements sa pagbiyahe ang RT-PCR test result para sa mga fully vaccinated. Kumalila 6 kay nasang aga, nagsugod na balik sa pagbiyahe ang mga fast craft halin Bacolod pa Iloilo kag vice versa. May tagduha na lang anay round trip halin sa aga kag hapon. Ang duha ka mga shipping firm bangod majutay pa ang mga pasahero. Sunod sa fast craft operator nga si Frank Carbon, ginalauman nila nga magadamo ang mga pasahero sa weekend kadungan man sa virtual celebration sang tuigan nga dinagyang festival sa Iloilo City. May 4 ka round trip nga ang duha ka mga shipping firm nga nagabiyahe Bacolod Iloilo sang nagdigad gabinulan antes pa man sila temporaryo nga naguntat biyahe tugas ang paghugot sang travel restrictions sa idalom sa Alert Level 3 sa Bacolod kag Iloilo City. Kay damo mga mga sales to, dinagyang sales, damo na everything. So over sini nga weekend, we expect na basi mga 100 plus na kami, no? Na mga break-even na mga numbers. So. Sa number 2, mas luyag sa probinsya ang magpatuman sang RT-PCR test o kon rapid antigen test sa mga mag-aabot nga pasahero gikan sa Manila. Inisunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz ang mga suggestions ng Negros Occidental sa panawagan sa Bacolod nga pag-harmonize kuntani sa travel guidelines sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga magagikan sa Manila. Mangin libre man sa mga pasahero ang test pero dapat mag-aamot sa gasto ang Bacolod suno kay Diaz. Masobra sa 3,500 pesos ang RT-PCR test, 1,500 ang kuntani iga-share sa Bacolod. Pwede man nga rapid antigen test nga patungan nga mas barato. Nagsulat si Bacolod Mayor Evelio Leonardia kay Governor Eugenio Jose Lacson para kuntani talakayon ang pag-harmonize and travel guidelines kasunod sa mga panawagan kag bisan pa reklamo sa mga nagapinauli nga pasahero karon nga may kabudlayan sa pagkuha sang RT-PCR test nga requirement sa pagpadulong sa probinsya kag Bacolod. Lakip na ang gasto angot diri. Suno kay Diaz, ang ginaduso sang Bacolod nga rapid antigen test na lamang tigaylo sang RT-PCR test ang mabudlay. Labi na nga hindi man ini ma-document. Dugang pa niya, pila naman lang kaadlaw kag mag-Pebrero na kag basi mahimo nga may paghalog naman sa travel requirements. The province is willing to swab for free upon arrival, no? Hindi na kita mag-rapid antigen test sa Manila. Why? Paano mo i-document nga nag-negative ka sa rapid antigen test? May ara result nga nag-issue how? Ano dalo nilang ilang rapid antigen test kay pakita sa airport. Kisa mag-meeting kami, why man siya ga-attend? Ang ga-attend, hindi man ka-decide. That has always been the case. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pinaagi sa K9 units ng Philippine Coast Guard Bacolod Station kag Narcotics Detection Dogs ang PIDEA na recover ang 3 ka kilos ng suspected shabu nga nagabalor sa 20 milyones pesos sa isa ka ro-ro vessel. Ma-report si Nico Delfin. Sa random paneling and inspections ang katapos ang Philippine Coast Guard kay K9 unit, may namutikan ang narcotics detection dogs sa sulod sang auto nga puti nga sakay sa nagdungka nga ro-ro vessel sa Bredco Port sa Bacolod kahapon. Gani giliyon man nga nag-coordinate sa PIDEA Negros Occidental ang PCG Bacolod tubtob maging usisa nila ang unod sang salakyan. Isang Belgian Malinois nga si Lupi nga isa sa mga narcotics detection dogs nga nag-usisa sa salakyan. Ang iya pagpungko sa na-recover nga package, sinyales sang napatod nga kontrabando. Natukiban sa mga otoridad ang ginabulubanta 3 ka kilos ng ginapatian shabu nga naputos sa 3 ka mga tibag nga nakatago sa compartment sang auto. Ginabulubanta nagabalor sa 20 milyones pesos ang balor sang illegal nga droga. Wala ta sila na monitor, no? Nagakandak lang kita sa aton nga usual nga profiling and paniling sa mga cargos, mga salakyan
galing ti nag-timing nga naghatag indication ng aton mga K9. So ginhold ta sila and gin-start sa akong din na Sir, specifically, di nakitaan sa salakyan, sir. para sa likod sang salakyan sang auto sa Doon na compartment. may kintaguhan sila or wala man? Yes, may ara kaya ang aton K9 ginakagatya ginakaykay ang inang lugar. So gin-try ta nga ano lang man lilion lang man pinakita ta nga daw suspected nga package ipagwa ta and gin-try ta liwat nga ipasnip sa aton nga mga K9 dogs and nag-indicate na gid sila nagapungko na gid sila sa kada isa ka pack sa Sanday Jalani Ambolo kag Aslani Usman nga among ginatudlo nagmaneho sang salakyan gikan Dumangas pa Bacolod ang nagpanginwala angot sa na-recover nga illegal nga droga. Yara na sila sa kustudiya sang PDEA Negros Occidental kag ginpasakaan na sang kaso angot sa paghupot sang illegal nga droga. Ginapadalman pa sang otoridad kundi gikan ang supply sang illegal nga droga nga ginapatihan inog baligya kuntani sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka ido nga napalapit na sa mga manunudlo ang nasapwa na lamang nga natumbas sa gwa sang gate sang eskwelahan. Nagpensar sila nga basi na ipit ini, gani nagamot-amot sila para madala siya sa vet. May report si Romeo Subaldo. January 12, 2022, nasapwa na lamang ang ining ido nga nagahigda, nagapula ang mata kay nagadiwal sa guwasang gate sa Emiliano Lizares National High School sa Barangay Granada sa Bacolod City. Pensar anay sa mga teachers, mapatay na lang si Newton. Makon man, matsyag, mapatay na lang isa. Hindi siya magdugay. Newton ang tawag sa iya sang science teacher nga si Lira Eduardo. Yung pangalanan siya ng Newton, galing babae galing. Pati wala na lang Graceland. Parang naginalo na lang. Nagkakaano na sa sangalan niya. Nasa nga mga Ma'am Newton, malapit sa mga ngalan. Science teacher. Okay. Una, pensar anay nila na ipit si Newton. Nag-amot-amot sila nga mga teachers sang kwarta para madala siya sa veterinarian. Naghimo pa sila sa group chat para sa mga updates sa pag-ayos sang ido. Para kay Newton. Gin-form yun ang GC para sa Emma? Oo. Para mag-donate? Mga update? For updates. Palangga siya sang tanan. Sa sini nga mga litrato, dom mga ginikanan ang mga teachers nga nagadala sa ospital sang ilang nga anak. Wala na makabangon si Newton kag ginahungitan na lang. Sa gin-x-ray, nakita nga wala sang fracture ang ido pero may mga plastic nga unod ang iyang tiyan. Posible sa kagutom, may mga plastic siya nga nakaon. Sa X-ray, anong na-find out, Gili? Mga plastic. Ang unod siyang tiyan niya? Oo. Ano siya, plastic nga, wala pa na natunawan. That's why, guro, ang isa sa mga ano yan, na-constipate siya. Toxic sa lawas para sa Oo, mga ano. Si Newton ang isa lamang sa apat ka mga layaw nga mga ido nga gin-adopt sa mga teachers. Kung wala klase, wala man sila sang kalanon kay wala tawo sa eskwelahan. Sa pagsugod sa pandemic, ginabalik-balikan lang sa mga teachers ang mga ido kay wala man sila sa mga kalanon. Sa pag-recover ni Newton, problema naman sa mga teachers kung paano na lang siya kung weekend. Gani, nag-decide si Lira nga dalo na lang sa iya nga balay para may matatap sa iya. Nga nag-decide ka man nga idago na siya pa uli. Kaya wala pa may matipan. Weekend, tani ito siya, weekend. Kasi wala pa na may maupod siya. Oo. Di nang wala may makakaon. Puti talon ko nang for the weekend. Kaling tito ng luya, nandito siya. Sa subong, amo na sini ang sitwasyon ni Newton. Nagakurog, may mga pilas. Hindi makabangon, pero nagatingwa na. Gitry siya. Oh, yeah! Kitang gilos, Si Lira napalapit na sa iya, pero hindi siya sigurado kung bala pag-ayo ni Newton, mapatinir niya ini sa iya nga balay o kung magabalik sa eskwelahan, pero bisan anong matabo, bukas ang iya balay para sa iya. Gindayo naman sa grupo nga Back Project PH, isa ka non-government organization nga nagatatap sa mga layaw nga mga sapat ang ginhimo sa mga teachers. Siling nila, matuod gid man kuno ang ginahambal sang kadam-an nga ang mga manunudlo, mga baganihan. Barb's dogs ang bida sa mga balita to today. Grabe Ming, no? Mga pinasahi nga mga ido. Ang isa nangin hero patungkol sa na-recover ang motor kadamo sa buong isa naman gibudigan sa mga teachers. Oh. Pero Ming, 20 million, ha?
nga worth ng shabu. Hindi basta-basta. Oo. Na locate niya. Oo. Kag siya ni pa the same dog nga do before may nakuan man ni siya na millions man itong worth ng shabu ang na-recover niya. Sa airport, I think, hindi lang ko sure, but doon siya man po the same dog. Dako nga bulig raming sa ato. Hugid. Kag amay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.